Para mahatagan sang proteksyon ng mga empleyado sang Iloilo City Hall, nagpatigayon sang mass vaccination ang Iloilo City Health Office. Libre ang bakuna para sa pneumonia para sa mga empleyado. Ang ginhatag, ilabi na sa mga empleyado nga nagatrabaho sa field o konsagwa sang opisina. Ang ining programa, suportado gid ni Mayor Janet Trias para mahatagan sa importansya ang ikayong lawas sa mga empleyado kag maproteksyonan sa balatian. Nahibaluan nang inaktibo ang Iloilo City Government sa kampanya sa bakuna kontra sa COVID-19. Nagpanguna ang Iloilo City sa Western Visayas sa may pinakamataas ka porsyento sang COVID vaccination. Rason, sang madasig nga pagbangon sa ekonomiya, pagbalik sa normal sang pangabuhi sang tanan. Gani matapos ang deklarasyon sang World Health Organization nga tapos na ang pandemya, gilin nga ginhanda sa lokal nga panguluhan ang programa para sa booster shots. Inyang dugang ang proteksyon sa pumuluyo kontra sa balatian. Samtang sa taga City Hall naman, dugang ang pneumonia vaccine ang ginpanghatag sang libre sumugod kahapon nga adlaw. Sa datos sang City Health Office, naglabot sa 450 tanan ka mga empleyado sang Iloilo City Hall ang nahatagan sang bakuna sa sulod sang duha ka adlaw nga kampanya. Masunod naman nga ginaplano ni Mayor Janet Trias sa mong paghatag sang flu vaccine para sa mga empleyado sang City Hall. Isa ang ikayong lawas sa mga mayor nga ginatutukan ni Mayor Janet Trias. Handom sini ang mapagros nga populasyon sang Iloilo City para makabato sa anumang pagpanghangkat nga mahimo at tubangon.